Siya na mag-provide sa mga kinangalanon. Basta inasali ko sa Ginoo, Lord, hindi mo ini. O, kaya kung ang puno nato niya aton, git may gamay git siya, mga problema ito, na-stress ka. Kung sa Ginoo. So, mag-pray ko sini, and then sa pagkaon si Pastor Elmer with the birthday, wedding anniversary. Okay, so extend natin ang kamot for protection and blessing. Pinakagamhanan kagwing nga Dios, ang Dios nga naghimo sa langit kag lupa. Ikaw ang Dios nga Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Ikaw man ang amon amay nga langit nun, pinaagi kay Kristo Jesus nga amon Ginoo kag manluluwas. Lord, nakita mo ang sulod sa amon tagipusoon, especially kay Joey, kay Nini, sa Duka, Muya family. Kung daw ano sila mapinasalamaton karong adlaw tungod sa imo nga grasya na hindi gid ma-expectar. Ganing loving Father, pinapasalamatan ka namon sa sining project na rice mill. Imo ini gin-provide sa ila tanan nga materials, pinagi sa mga financial gitagbo mo. Salamat Ginoo sa mga persons gigamit mo. Salamat Ginoo Dios nga ikaw Ginoo magahatag bagit sa mga person nga dedicated, serious Ginoo nga pangamot sini kag ubayi man si Joey, ubayi si Nini Ginoo. I pray to your divine wisdom, Lord, ihatag kanila kag ginapangayo ko sa imo ang mayad nga lawas i-sustain mo. I-bless ang Duka family, ang Muya family. Lord, I pray ang preservation sa ilang kinabuhi, protection, nga kung sila mag-enjoy sila sa adlaw nga tanan with your presence nga ara ginhatag mo ang mga pagpakamaayo. Kagani habang ikaw Ginoo mag-release sa imong blessing sa ilang kinabuhi, hindi pagtugot Ginoo nga magluya sila, maglasay sila sa pagpasalamat, surrender sila sa pagpangalagat, pagsimba sa baylo, dugangi ang ilang kalipay, kadasik, excitement Lord, sa pagpangalagat kanimo, tungod ikaw ang tag-iya sinitanan. Gani Lord, akong ginampo sa sininga project, sa sininga rice mill, may ikaw, O Diyos, mag-release sa imong blessings, pinagi sa paghatag sa protection Lord, di pagtugot nga may malubha o may trouble ini maabot Ginoo sa baylo tipigi Ginoo ang tanang spare parts ini Ginoo gamit sa sining project o kung rice mill. O Lord, thank you nga ikaw magapadala sa madamo nga customers. Lord, i-bless ang ilang farm, i-bless o God nga sining padayon Ginoo nga successful ang ilang pangabiyan. Gani salamat kay Ginoo nga ikaw magaprotect, magapanalangin sa sining rice mill. In the mighty name of Jesus, hindi man pagtugot Ginoo nga may mga panghitabo, kaangay sunog, guba, kabatan, in the name of Jesus Christ of Nazareth, tabuni Ginoo sa imo gamhanan nga kamot. Gani salamat Lord sa pagkamatinud-ano nimo Ginoo. Salamat gid nga ikaw gracious buhi kagamanan nga Dios. Salamat sa mga pag-ampo nga imo ginsabat. Dalayawan ikaw nga Dios sa walay katapusan. Imo lang ang dungog kag himaya, ang tanan nga pagpasalamat sa imo namon ginahalad, pagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo kag manluwas. Amen kag amen. Okay, mag-proceed kita. Okay, salamat. Mag-proceed kita sa pagkaon, Pastor.